Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. This time check is brought to you by ACS. Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 2 na bulan sang Setyembre, tuig 2020. May inisipay na sa ginadlaw 114 kaadlaw na lang ang nabilin Pasko na. 121 dias na lang ang nabilin para sa tuig 2020, saylo na kita sa tuig 2021. Anong nagahulat sa aton sa masunod nga tuig? Ano ayhan ang mangin kapalaran sa pungsod Pilipinas sa bulan sang Disyembre? Ang Bacolod, ano ang mangin palaabuton sa bulan sang Oktobre? Madayon bala ang Mascara Festival o kon hindi?
Amo inang pila ka mga palamangkutanon sang pila naton ka mga kauturan. Pero makadto kita sa mayor nga isyu. Ang guidelines sang National IETF nagbago-bago. Nagligad kundi alin dito sa Manila, ipaagi ikaw sa testing, RT-PCR testing. Labi na gid ang mga OFW kag pag-abot diri sa Bacolod, another quarantine ikaw, 14 days. Sa karon may bag-o nga mando ang nasyonal nga ang mga OFW kag ROF pag-abot dire sa Bacolod, madiretso sila puluyan para sa 14 kaadlaw nga kwarentina. Abot silingon, hindi ka na pagsugaton sa airport dito sa hotel kag iban pa. Amo na ang bag-o nga mando sang IETF National. Nagamonitor ako kahapon kay Councilor Israel Salanga, nyati mando ini naging papanaog sa gobyerno nasyonal, wala sa mahimo ang LGO kundi sundon. Ang ginakabalakan ni Councilor Salanga nga madamo sa mga nagkalatabo nga halin dito sa Manila, ihemplo, gintistingan niya negatibo ini ang mga OFW. May kwarentina nga daan dito. Pag-abot dire, madamo sa mga OFW nga negatibo dito, pag-abot dire, nagpositibo liwat sa COVID-19. Amo ina ang ginakabalakan. Pero ti wala mahimo, luyag kag sa hindi, sundon sang mga LGO ang mando sang IETF National. Ang akon pananawan sini, rekomendasyon guro ini sang uwa, base porte na ang gasto, base kon gahubas ang pundo. Pinsara bala, bilog nga pungsod Pilipinas, sa mga kaprobinsyanan, magpalauli ining mga OFW, ibutang mo sa hotel, pakanon mo, pila ka milyon, bilyon na base siguro, ang gasto sang uwa, ti gapunga-punga man ang pundo sang uwa. Amo ini ang natabo nga siguro gipangabay man sang uwa ang aton sini national government, abi niya untatan tanay ang pagpadayon sa mga hotel da mapurdoy kita sini. Ti amo ini nga bag-o nga rekomendasyon, hindi na pag-idiretso sa mga hotel ang kwarentina, sa tagsa na lang ka mga puluyan. Amo lang galing ina, may jutay nga pagka-delikado. Posible, hindi mo mapungganya mo kung madiretso ini mga OFW sa tagsa nila ka mga puluyan, luwas sa matinumanon nga magpabilin, kwarentina, hindi malikawan ang iban sini, bangod hidlaw man sa mga pamilya, hidlaw sa kabyanan, base kon magtinipon-tipon, inom-inom, kag iban pa, kabay pa, nga hindi lang. Amo ining delikado, nga bag-o nga mando. Sa akong pananawan niya, daw maubusan gi gasto guro. Maubusan gi pundong uwa, kabangdanan nga sila guro na pangabay sa National IETF, abi niya, hindi na lang pag-ipahapita sa mga hotel, kay hindi na magwanta ang gasto sang uwa. Iniya, Bacolod lang. Ang ginagastuan sa uwa, Manila, kag iban nga probinsya, mga hotel, kag iban pa. Porte kadako, milyon ang gasto. Amo ina siguro, nga daw medyo gapunga-punga man ang uwa. Nya stapa na yabe. Palihog lang gobyerno nasyonal. Hindi na pag-ipadiritso sa hotel, ikwarentina na lang sa tagsa nila kapuluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini.
nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa bisan anong kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalap na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo
Kapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Gapangusina kamuda, ari ay maayo nga suwestyon. Luyag nyo, matinlo, madasig, wala delikado nga pag-obra sa kusina, pagpangluto, gamit kamo one-click easy kalan. God's Light. Uno na. Basi malipat kita ha. Ang ad kag even scheme liwat ipatuman buwas nga adlaw na ni Setyembre 3 Tubtob 15. Gamit man ang aton sini home quarantine pass. Nami ni parang may balanta ang mga pagsulundan sa syudad sa Bacolod. Angot ini sa dalom sa mando ehekutibo ni Mayor Bing Leonardia number 58. Ang silingon, ang home quarantine pass na ginakaptan nyo kung may ad number 13579. Pwede ka makagwa Lunes, Miyerkules, kag Biyernes lang. Klaro? Ad number na. Kung ang inyo sini home quarantine pass, even number 2468, pwede ka makagwa Martes, Huwebes, kag Sabado lang. Klaro? Pero kung Domingo, tanan nga home quarantine pass suspendido sa adlaw sang Domingo. Hindi pwede makagwa tanan ad even nga number kaman. Mayo man niya. Kaya daw saka na ang balatian na to ng COVID-19 do di mapunggan. Ibalik man ang mga check-up point ha, dire sa syudad sa Bacolod. Pero ang may mga trabaho bisan tawag naton vulnerable sector exempted sa home quarantine, no? Kung may mga trabaho ka, simple lang ipakita mo lang ang imo ID, employment ID mo o i-employ sa radyo kag obra, ipakita mo lang ang ID mo, ang kung nga negosyo ka, kopya sang business permit mo, exempted ikaw. So amo ini ang pila ka mga tikang sang aton gobyerno lokal agod mapunggan gid porte dawla ganubo gasaka lang wala ta kabalo kung anong kabangdanan sini kung tiga ulo gid ang pila naton ka mga kauturan padayon nga nagapasaway padayon nga dawla gatuman bla daw pasug-usugo ang pagtuman sa mga mando sa national, provincial, kag lokal naton nga panggobyerno. Te ang nagaantos kita tanan. Sa lawayon ang pila, ang nagaantos
ang nagapinitinsya ya kag nagaugtas tanan nga pumuluyo. Amo na nga dapat kung ako abe ipapanaog ang mga pasaway nga ni ng one time lang ba, big time pagkadako pabayro mo 10,000 kada isa, hindi gani magpalahimunong sa sulod sa puluyan Hindi gani pag hindi ka bayad 10,000 bilanggoon mo tag pulok tuig, hindi gani maglinong ang bilog nga bakulod. Ay susuo, galing kay manti. Hindi pwede, no? May mga limitasyon ang aton mga ordinansa kag subong man lahi sa aton local government unit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan.
Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59 na para sa kumplito nga management sa inyo level.
propose pa lang, wala ka pa gani kabalo kung pilagid ang mga presyo sa baklon sa syudad, ti kundi daw hindi man amo. Ambot silingon, wala pa mabakal, wala pa nagsinanto ang mga presyo, wala pa mabiding, daw hinpasibangdan mo na ya, ang kaupdanan mo, nga nag-overprice sila. Ano pag overprice na kayo wala pa babakal? Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakulog nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod
sa imo. Padayong Aksyon Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, La City 10, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magaduloong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Ay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!